Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo. This time check is brought. Standby sa Action Night Patrol magasunod sa dili gid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon! Night Patrol! My God, I hate drugs. Sa liwat mayong gabi, kamusta naman mga palangga naman tagpalamati region-wide? Magpangalagad naman kita sa nabilin isa ka oras 13 minutos. Karon nga adlaw Lunes. Unang adlaw petsa 1. Una man nga petsa bulan ini sang mga nagapalangganay. Amo ini ang bulan sang nagahigugmanay, bulan sang Pebrero. Lunes naman ng edisyon sa inyo sininga palatuntunan sa kanahandang liwat naman naton nga manging kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team, aton sininga mga correspondent. Sa liwat naman nila sininga pagdulong sa pinaka-ulihi labas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events, opisyal nga nabalag sa police blotter entry sa aton sining nga mga polisan sa Central, Southern, kag Northern Negros. Dala ang pulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Of course, ang aton sining mata kag durunggan oras sang kagabihon ang aton sining nga Patrol 2, Crosswind Patrol. Kaya na para karabiyong sa pinakamain sa Metro Bacolod, liwat naman naton nga bantayan kagimosuhan ang unang adlaw kag unang petsa sa bulan sang Pebrero. Anano man nga mga eventualities from where the action is. Ara si Action John Diaz nga mga responder back to back sa aton nga piloto, waswas lang kon umay, aria lang kon mais. Importante, way lang malisya,
Aksyon, Papang Nixon, Tahong. Ang News Center sa pagbantay sa mga updates sa national kag international, builog nato ng puwersa, aksyon ang Defensor. Opdama kita sa katon sining nga mga technical partner diri sa Studio A, Master Control sa technical side, builog nato ng puwersa ni Broadcast Engineer Henry S. Pulgar. Back up diri sa aton nga IT expert, Action JM by King. Dito naman sa Transmitter Control Tower, Barangay Talok, Syudad Sang Bago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinandan, ang inyo sinialagad, ang inyo siningang kurman Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Off din niyo ako sa Rabinini sa kaoras. 10 minutos na pagpangalagad, inyo palatuntunan. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Sa gihapon ang dakbanwa sang Bacolod nagapabilin nga mauluulanon ang panahon. Inila nga kapunanon ti medyo tipon puwersa ang galom kag nagpaulan sa pila ka bahin sang aton Metro Bacolod. I don't know kung kamusta ang iban dira nga banwa. Ang iban dira nga syudad naka-experience man sang maulanon nga panahon. Kami diri ti Arae. Although nga way kita sang LPA, way kita Bagyo, pero ining hangin amihan daw mo ning nagapa ulan-ulan sa parte Visayas kag Mindanao. Ang aton perming rejoinder kag reminder, ang mga balay nga naga-istar sa igad sang suba, sa igad sang mga baybayon, hindi malikawan kung isa kung sa baybay ti ang hampak sang balod lang. Muna makapadamid sa mga balay nga ara naga-istar da. Dugangan pa kaysa nga may mga tendency nga mulumadlos ang hangin. Now sa mga utod naton nga mga mangisda, palihog lang ha. I-observe gid permi ang aton nga kadagatan. Kung daw dulodalag ko ang balod, kung daw mulumadlos ang hangin, kaya nanay magpalawod. I don't know kung ang bangkay ito nga nasa Puan somewhere sa may Southern Negros, kung naman na itong bangkay nga pura mo ito ang nagasakay sa pambot nga nalumos somewhere dira sa Pontevedra, no? Ito may bangkay ito nga nasa Puan somewhere sa southern part, daw hindi ko magsala si Pala ito. Sa mga balay naman nga nag-star sa igas ang suba naton di extra lang gid nga paghalong kay tiyan mo na kung kaysa hindi tabalikawan nagasaka ang tubi sa aton nga mga kasubaan. Ano pagandang aton rejoinder sa mga motorista danlog dalan, di kawan ginaksidente, hinay-hinay lang. Kung nakainom, ano gani, hindi na magdala sa lakyan. Basi ko na mo pa ng halinan sa pagkabalda mo. Kung mo na nga tiyempo nga matugnaw, alerto sa mga kawati. Kung narata sa sulod sa mga pangpasahero nga salakyan, extra precaution yun ha. Dapat mangin vigilante kita sa pagbantay sang aton kagalingon. Hindi lang magsali kung nagasakay ka sa di pasero nga salakyan, kung mawala sa may matandog si muda. Huwag kakabalong ang tupan mo gali, kawatana, nagbasi, pura palayo, biktima ka sang snatching. Remember ito natabo sang Biyernes, no kung Sabado, sang gabi sa may 39 nga sa may Lizares, tabla. Itong empleyado sa isa ka mall, itong SM niya. Balong tupad niya nga pasiro kawatan pagabot sa may madulong porsyon sa 39 da. Binuklas lang niya sa libag.
Iya to nga mga importante nga mga ID sa kompanya ya. Iya nga mga ATM, pati edwa ka cellphone dala sa gito. Amo na nga dapat kita mangin security conscious. Hindi talang perbe pagsalig sa pulis. Kaya kung ano ang bantay sang pulis sa kawatan, mas doble ang bantay sa kawatan sa pulis. Ano nga every time nga nagalagaw ta, hindi na tayo perme magsalig. Although nga may makitaan kita dala nga may mga pulis nga pot patrol, patrolya. At hindi mo na yung mga igo ka mga awat ang kawatan kung may pulis. Palampuaso mo na ng pulis kaga amo din ang pagpangawat mo na bla. So para hindi kita mangin biktima, alerto man kita. Nagalakat kita sa dalan kung gabi, especially kung isahanon ka lang, ayaw gid maghampang sang mga gadget bala nga makasilaw sa pananawan sang kawatan. Kuisa kita nga mga pasayro may batasan kuisa nga kapawala mlamla nara kasulo sa lakyan hala ka text. Kuisa nagka-concentrate ka sa text mo, way kabalong tupan mo to ang sapyak ko to kapulungkuan, nagasakit panulok sa gadget kang hinuyatan mo. Kasi kung may tendency, pag may tsansa, sigurado gid basi kung daliho nila na. Muna nga kung nagasakay ka sa salakyan, kung mahimo, ipaiwat na yung paggamit sa cellphone. No? Say man ako nagalakat sa dalan, concentrate sa ginagyan tabla. Ang tawon tao, inasugata ta. Wala ka nagaduroy, klabla ka dito buwang. Sa patabok sang dalan mo, ang imo yung matara sa cellphone mo. Huwag ka nagatanaw sa ginatabukan mo nga dalan. May hara-hara ka rin nga salakyan di pasayro daw. Ito na bla. Kung na mga gamay mo lang na permi, nga rejoin din kag reminder, posiling nila, laing gid man kon may nagapahanomdom same. Kag, please, halong gid kita. Okay? Pila namang ina ka mga panugyan sa aton sini nga mga kauturan. Ang pulis na ton, nagatinguha, madakpan niya mga kawatan, pero ang kawatan, mas doble, nagapaninguha nga hindi sila madakpan. Ayos! Congratulations gali sa Bacolod City Police Office, Women and Children Protection Desk. Kami nagidira sa WCPD sang Police Station number 9. Kay inilang hapon na hingagaw gid nga mapasaka ang kaso nga rape. Batok sining 28 anyos nga persona nga kung inyo madumduman amo ni siya abali ang naghimulos sa 8 ka tuig or 9 ka tuig nga bata. Congratulations ha. Team effort ini. No, team effort ini sa aton nga may investigador sa Station 9 kag amo man ini permigid ang kinatingwaan sang WCPD sa headquarters under the leadership of Police Lieutenant Arlene Turandon. Every time nga may makaso nga magdagsa dira sa ila or if not magabot dira sa ila, especially kaso nga mga rape, kinatingwaan gina nila nga masolbar. Kinatingwaan gina nila nga matagaan hustisya ang mga biktima sang ginatawag nga sexual abuse. Muna nga dubli kayo na perbe nga aton nga mga taga-women's sa amo nga mga sahi sang kaso. Extend nga ginapulawan nila na way bugto, wala unta tayo investigasyon para lang nga ma-identify or if not madakpan or if not masakaan kaso ang mga persona nga nagahimo sining krimen. Sining hapon gina ligayong hindi lang nga mapasaka and makonsider na nilang good as solved na ang kaso right after nga nadakpan ang suspect or right after nga na-identify ang suspect. Nagdog mo ito, nag-surface to siya. Nagkadtot siya sa WCPD office. At nag-presentar sa kulingon niya, kadagasiling siya nga way kuya kilabtanan sa amo na nga krimen. Kaya Diyos, kaysa maid-id kang mandalom ng investigasyon ni Police Lieutenant Arlene Turandon,
Nagapabuno sa WCPD sa BCPO. Sa bulig sa WCPD Station number 9. Nakuhaan affidavit ang biktima. Ang biktima consistent na identify siya nga syagid, ati waygid, bullseye gid, napasaka gid ang kaso sining hapon. Congratulations, WCPD, BCPO. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Under the leadership of Lieutenant Arlene Torrento and Company. Action Radio Philippine Standard Time in punto las 10. Sa siningabayan sa ato check ta atong sininga Patrol 2. Ang atong sininga Cruiser Patrol, kamusta honta ang sitwasyon sa Metro Bacolod sa Lunes edisyon sa mabulubog na nga panahon. Ba kung kagahon puwerti katugnaw mo. Kung may mga pundo ka nga tubig bla maligo ka bo. So doon nagatilindog blahibo mo sang katugnaw sa tubig. Ay, puwerte na. Sige. Check na ka ito sa Liga Patrol 2. At sa Coastal Patrol. Sitwasyon sa report. Observation ni Aksyon John Diaz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. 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 Radyo. Aksyon. Radyo. Aksyon. Night Patrol. Field Report. Diyan sa Aksyon John Diaz. Observation report sa Patrol. John, good evening. Bakit nga ba mahal kita? Kahit na may mahal ka ng iba, ba't baliw na baliw ako sa'yo? Hanggang kailan ako magtitiis? O bakit nga ba mahal kita? Ayun, di purma. Sabi ko may Kami text kami ka pa matikin yung daan yun, bali makantagin ko mong Mayo kay February na daan, basta ganit February actually, namin ginawa ko makamati kanta ng mga love songs mong bisan lagaulan-ulan, tapos gadom-dom-dom-dom kada, nga daw may ginapanumdom kagit no abi, bisan wala. Sining natin yun! Ang kanta ko ay nagpatalite ha, pero kay katalite, nagit nga daan, nantis pa man ko magkanta, no? Nagaulan-ulan na naman, so palibot sa sarad sa Bacolod, mabalubog natin yung panyampo, action na rin karoon nga gabi. Pero mayo, Niki, ang DRRMO, bla, sa pagpunan ni Sir John Marie Vargas, okay. Nagsugod na sila sa ilang excavation, action na rin, tublas sa may creek, tublas sa may barangay 8, ginsugudan na ito na nila mong ang excavation sa mga garbage field, ang mga Mambulok Creek, perting basura, no? Ay, grabe. Dadumduman ko na ang creek ni, alam mo likod condominium, di ba, Ayala? Oo. Tapos may condominium na da. Sa likod niya na da, may creek na dabi, nga palapos, di ba sa may Taytay, pa barangay 12, kag barangay 10. Oo. Nasa ulunhan niya na may creek na mong nga dito, gito na sa may tower, likod ng tower na panawag nila. Abo ni basura nga napakita mo? Yes, awa na sa. Ato ni basura? Yes, diri na sa Bacolod. Grabe nga basura, no? Diri na sa may Mambulok Creek. Basura, may arad na plastic, no? Kalaman ang plastic kinaksunerek. Ang gitbangakot din na purte mong ang ano sa una mga I think 2 years ago kung mag-ula, akong wala ka ulan, daang basura nagatumpok lang ginalabyan-labyan na nada ginalakat-lakat laktan-laktan ba sa iban. Kaya nadumduman ko one time nagkandak may bus operation ng station 2, doon ako na nagpanago ang ang subject na nagpalagyo bala. Doon sa nagpanago sa mga basura. Galing kay tinaglakaplakat ang mga operatives, dito nila na tungtungan nilang subject, tinidakpa nila. Sa tigali ko magulanda, ang tubig galapaw sa creek. Kaya muna ang go-action na rek, may mga tubig. Sa mong ulan, nung idalang panahon, ang basura kita, magigya, lutaw-lutaw, gid. No, da na sa may barangay 8 ng area, da sila nagsugod sa iladring Mambulok clearing operation o kung naman ang paggamit nila sa hydromech amphibious excavator.
bago na nila, gali ka na-acquire ba nga equipment, ako na action erect mo panawagin na is Hydromic Amphibious Excavator. No, sa dredging operation nila sa may Mambulok Creek. Subungad daw sila nagsugod, tumutukin na sa Executive Assistant 3 sa Condiarm o Cluster Head o si Maria Vargas, sa Consider Vargas Action Erect, John Vargas, sang Bacolod City. And of course, may mga pila ka grupo siya kasi legal office, ang mga kapulisan nga nag-assist dito kay nasa area. Si Cap Joanna Magalona, at least lamat. Matinloan dirang creek nila, blang. Kung mo na-action ka basura, perfect ng bahas makulod mo, hindi ka na yan ma-araw sa uliya. Kaya ko lang matamat na nila, like example, kalunulan, sini, kung di na matinloan, kung magsigisigi, may amo ng mga palibig ng sulat sa bakulod, pag-ulat sa ako pag-ulat sa magabot ng ulan, ma-expectaron ginang pagbulo-baha. Pero it's importante din na sagod-siguran na gidman ang pagtinlo action ulit. Kasi kung natinloan na, ang basura hindi basta-basta mong pwerte kadamo bilis ang basura dira nga nakita naton. Dahil sa mga bulok kadamo Diyan ang mga nakargahan nila ni Jan, mga dump truck? Action ulit? Yung nakargahan nila sa basura, ginakuha nila? Yes, do ginakot nila na. Kailangan sa ginapangkarga nila sa dagko nga truck. Or gina-excavate po lang nila, no? O sila ginakuha nila karang mga basura, and then itingbo na nila sa hakot, isakay sa truck siguro, kagdalo naman sa dam site, no? Para properly ma-dispose na tolang basura. Amo na, kung pinabayaan nila ka publiko, sige lang sila aboy basura dira kombinasyon mo, may kahoy, may kawayan, may plastic, may mga mineral water, tara na lang arid. Pila mga dump truck ng kuwaila to, kina? Wala pa sang natag number ang DRSO kung pilagid. Sige gapon itong nila kuwan, ukay? Subong nag-stop subong nga gabi, hindi maproceed naman sila buwas, kaya daw sige na o suyo na nila, kay ang dredger, wala daw makaya, yung ginakikadako sa dredger, nga lakton, doon ang bilog nga creek, importante pang kuha, tanan nga mga basura, action ereka. Kay kulang taon na to sa Laragway, pwerte gid ang picture. Pwede gid ang mga basura. Kagka-itom-itom pasang tubig, pasensya kung may nagkakaon dra. Kita ko kanina Black Shark, meron di kapsam na ginaimdan kape. Botilya, soft drinks, ginapangaboy nila. May mga, mga tsinilas, wala nga wala pares. Rin nila ginapanghaboy. Hindi na yung malupalutaw, ginaya sa tubig dra sa creek action rek sa mas nga ginamata-mata nila sa buong tinglo kay para hindi magtugas ng pagbaha sa palibot sang syudad. Tingala naton buwas sa basura bot amon ko at Sir John Marie Vargas kun dito tob ni kay actually naliga pa nila ginaplano gid man mo at least karon nga adlaw nasagutan na diyan nga nag-ukay sa mga kaamo video bla no. Gani, kay para makita nilang pag-alsab la. Kung ano kadamo ang basura sa kadalsad, ano perte na kadako, iyak siya sa mga dalay ng basura mong. Gani. Kay mabili na tubig, kay of course, importante makuha ang basura mo gina. Kay wala labot sa basura gasot ang baho, iyak perte pag inaksyon na reka. Ang balas na nagdugay na nagtiner na mo. Yes. Kasi kita mo ganun itong itom na sa tubig. Amo na ang rason, ano na, ay na makalali. Sa ikinang lawas, especially kung kabataan nga nagatinero dira. Gani. Isa ginaguro nila dapat nila nga ganig sa lupangod. Ang mga nga giningagaw, ginanilak sa rek. Kung tinloan dira ang creek mismo sa may Mambulok, sa may Barangay 8. Tamo pa ni, kung yun nilang ang creek na, tamo para sila may pang-kuha dira sa rek. Importante, mamata-matan, kaya para hindi na pagulaton pang mag-ulan. Especially sa mga ulano ng panyempo, kung pabayaan, dira nila discuss sa ginakagkalaw, ay mablangan sa likod ka kondominium, paglili mo to ko na to sa kondominium, kung nagarinta ka, paglili mo sa dalawang basura, ma-welcome si mo, tiyan mo ginabal, goodbye, Philippines. Hindi dyan sang tsura, no? Kalaw, ay, ikay ko may mga bisita ka hanggang tinil sa kondominium, bala? Nga paglili mo sa bintana mo, imbes nga makaklo ka, priska nga, ito ang baho, kakrek nga maklo mo, pero at least yung subong, nga mata-mata na nila tinlo, no? Kaya isa pag inigabalantayan, ang baha ang ginatawag, no? Kaya para hindi ka ba magpareho sa mga norte kaway sa probinsya na ang baha aksalig basta magtudong ulan ginakakubaan gid. Damo to, mani mo basta may magulan, damo gambal ya. Ara kami sa mga guruglo. Sa tapos may nagatinid dito sa norte nga parte sang probinsya. Magabalo ka ulan naman di sa amon, baha na naman ni karon. Damo nang ila reaction perme.
kaya natuman ang kalabanan. So hopefully nga matindoan rin yung creek gid ka matapos tapos ginila. May equipment man na kag tiara ginakita mo si Sir John Marie Vargas nagatulutindog sa kilid sang creek na nagasul-supervise sa kanang dapat imuon siguro kiti expertise ha ni Sir John Axel kagang ila diri ginagaw nga matinloan gid ang creek hindi na madugayan pa no kay para sa tanandra ano gusto mo sini nga February 14 maklo kabaho o kon ba siguro Di nga matamato. Lagi kalaba na sa ilang ukayo na dahil kag tinluan. laba gidi laba na nakaraan sang creek kung nataon mo dito pagit sa may halandon, Bladampe. Labot pa to na. Dito sa landon, daan. Kakitid to na sang krek. Kag-aperte, ito na kasi nag-iresopon. Sabat ako magulan. Galapaos dalan. Amo maglabay kami dala. Aras dalan yung gasopon ng tubig. Itis dalom to puno-puno na. Iba na nagawa ng tubig. Iti kalawanan may mga basura. May imo dala sa dalom sang tamburong. So mas mayo nga natinloan dra nila ang area man mismo. Kaya ini nga matama. Tinang preparasyon. Kaya grabe pa sa tanan. May mga balay nga ara ng dagalapaos sa krek. Kung puro kung baka nakulabot, kung katulog-tulog ka to, nagtaas na diba sa tubig, likod mo karon niya basa to, kung gini mo napawan tong balay mo, nga nakatongtong dira sa creek. Mas mayo nga mata-mata nila, actually, yung matinloan dira, no? Gani. Ati, ano ni, kabalo ko ang ibang yung mga drainage dira, like sa may magsaysay, bala? Ang magsaysay, doon itutukar sa to, Sir Jo Marie, isubong at least, importante na, ano na, kagay ko magbakman dira, dahil siguro mag-subside ang tubig, sa may magsaysay. Sa una, doon tumago sa una, isa ka, alam ko katuwig sa Action Radyo, dragi ng kunting bato, blas may gaysano, nakapasok lang bot sa liog, sa tayo man itong mga baboy, lagi na pakakwat nila, wak kami kita nagpapang that time, gabi man to, kasi kasi ulan, dragi, sa magsaysay, parang tumadaan ka pataas na libas sa tubig, labot kami sa gaysano, taga-liog na, hindi nakalabayan sa lakyan, ang truck na lang to ka-DR mong ginagamit nila, para matransport, no? So, hopefully, sige ni, hindi ni action direct madugayan no pag matamat na gid Manila matapos nilang pagtinlo dira sang creek sa may mambulok kay iman magid nga mga creek diri sa palibot sang syudad nga may ara nagasupon sa mga higko no kay matinloan nila mas maayo gid Manila ilabi na sila siling ko na gasigi gyapon gid pero talite naman pero kung wala ginagawa ng tubig disgas sa kagini basi ka tulog ka higop mo tarang ang tarang tubig tulog ka maglapos yung may higop gid tanang tubig kina disgas agad no. Dari kami sa area, wala sa may Locsin, labay kami sa gabi. Damo, dari rent a car, no? Locsin area. May nagaparent a car, dari yung may establishment, kagiban pa. Namuno ko nang rent a car, kaya nakanagi, kaya ato lang naglunta, di ba sang operation, kagapon, sang CIDG, Bacolod. Nato lang naging rentahan yung salakyan, why ginuligya, mahal sa ulo yan, no? Nagrintas salakyan, rentahan niya 2,000 ang adlaw, ginbaligya yung salakyan o yung ginuli action erek at sadya din ka siya giri kaya natabo na ining action erek ang suspect na interesado ni kita mo bala may mga salakyan sa bunga plan nga mapalinta-linta sila siguro learning lesson sa tanan ang amo sining nga bagay action erek kay ang natabo is ining isa ka babae ginkilala kay certain Marivic Susani no? Certain Marivic Sanose 49 anyos sang area sang Sur Village barangay Handumanan sulat sa Bacolod Actionary nagrenta ni siya sang isa ka Toyota Hilux ang Hilux ginitahan niya Actionary sa isa ka babae nga amo ni si Rochelle certain Rochelle Actionary diri sa Bacolod ayon taya kada adlaw 2,500 So, ang ambal rin tanyang salakyan, 5 kadlaw. Kaya 5 kadlaw ginbayran niya to. 12,500 action na rek. Gingko ang salakyan, gindalaya. Nagambal sa dugangan pag 5 kadlaw ang extension kay gamito niyang salakyan. Nagpulo na. So, lihi, nagdugang pag sa 5 kadlaw action rek, so nag-15 na. Tatapusan kili ang salakyan, gindalaya sa Iloilo. Okay. Paglabot sa Iloilo, dito sa may Mandurriao, Iloilo, may to isa ka babae nga ginkilala action na sining kay certain Maria Cheryl 2 nga dito yagin baligya may ara sila middleman nga nagtransaksyon ginbaligya iya ang pick up 220,000 upod na kuno ang ginatawag na nila nga daw komisyon sa naga-middleman la dala na ka 220,000 amo to nga sige sila kala extend kay ginbayran sa babae
50 mil ang anay sang January 18. Tapos nagsige-sige na. Actually, padalabag nila yan sa remittance center nga nagsige-sige by ranay. Oo. So, nabot na 170,000 ang bayad. Okay. So, sakto na sang tag-iya nga si Rochelle, ining si Susani, sang iya nga bayad, hindi na sa makontak cellphone niya. Uy, naku, hindi na matawagan, tanan-tanan. So, ang ginimo nila, gincheck nila ang salakyan kung diin. Gali, may na-install nga GPS sa salakyan. Dito nila actually na monitor. Nga ato na silingan na ulo sa tagiya, nabuto si Lilo sa lakyan ko. Tingkat on nilang location. Dito ka ginambal nila kay Tuos nga si Rutsa nga nagpakilala. Isa mo ginamatuod nga tagiya sa salakyan. Dito na diskubirihan nga ang ID, gali aksara king gamit. Is gibutangan niya to sa ngalan niya lang nga Rutser, kagintapikas ang picture. Kaya ang iya gali nga mga requirements wala ka salakyan so magparent a car ka, di ba? So, yung nabilin, gini din na iya. Oo. So, ginimo galis ng babae, gin-photocopy ya o gin-pascan niya para kaubra sa ID, gibutangan niya picture, yakso na rek. Nga iya, to din na makilala nga siya nga siya mo na nga persona. So, yung gamit ito mga ID, ang ORCR, gisla naman nga lang, yung gamit naman. Kahit ang ORCR, ratos sa may salakyan mong itago, black kayo para preparasyon, tikin ang nanon, di man ay kung mabiyabiyang salakyan, mapakita ka dra, oras ng set point, pinagsalig, maguro tag-iya. Di sa uligin ko, agito yay, isang tag-iya sa Mandurriao, gin pa barangay, gin pa pulis, para may papartin over, puli di ang salakyan, o po sa tag-iya, gid. Isi tuos niya, ligin ulo ya, abang tingin pa, anong imbayad ko? Kaluluoy ito yung nagbakal eh. Kaluluoy ka niya, actually ka nagbakal. Kaya basta nagbakal, hindi ko yung kwaon, galingin bayad ko siya. At ang ulihi, ay ning si San Jose, wala gid kamote, actually, kaya salakyan, nakuha na to sa baligyan niya. Nagtransaksyon sila, ang ambali San Jose, tinanglan niya naging kunong bilin, kiti 170 na ang bayad, 220 itong kinanglanon. Nga ginbaligya, 50 mil kinanglanon, naging kunong San Jose. Ang rason niya, kaya nga bulakan na, sa klosang iya nga bana nga siman. Si gusto yun na magpalayo-layo, kag magaklo sang mapiska nga hangin, so kinanglan niya ng kwarta. No? Kinanglan niya nagsustento ang 50 mil, nagtransaksyon sila hambal ni Tuos, kita ita dalawa sa Bacolod. Okay, ginigtok sila tagang bayad. So nagpipara, naggali ya, ginawa ni Tuos, nagreklamo sa Danay, sa may CIDG. Dito sa nagreklamo sa 11 ng aga, ay lahat ng saksyon makilaya sila alas 2 ng hapon, alas 2:30. Dito gibanuan sa CIDG. Yun na prepara sila sa 1,000 pesos and then may budol money nga 49 kabilog at 1,000 para mag 50 mil. Dito na kita ay sulod sang SM, diri sa SM City Bacolod, bala? Dito sila actually nagkatagay isang kwarta at kindakop nila eh. Katapusan gali, ilain-lain nga ngalan ginapangdala sining ni San Jose Action Reka. Damo-damo sa nga dadalan nga ang ngalan niya ginagamit plus yung mga transaksyon. Kaya inagin filean sa case 3, ang motong classification documents, ang estafa, kagrabe extortion. Ang abal Sir Ramiro Gocotano sa CIDG, kaya namin nagabot pagid. Mareklamo ko na parte sa iyak, sunerek, ang abal Sir Gocotano, buwas na lang kay Kapoy. Sir, kaya wala sila katulog yung preparan nila ang tanan nga madokumento kinanglanon sa papasakas ang kaso. Kaya ang Sir Gocotano, sa nagaparent pala sang salakyan, mas mayo, guro manigurado na lang sila. Hindi sila lang magkasalig-salig, direksyon sa tagpilang kaadlaw, no? Ano kasi sila, sa pamaagi, paano nila masiguro nga hindi sila masalit si aksyonerek. Ilabi na sa mga panahon, kibot ka, yung mo ginaparinta, ginabaligyan ka sa iban, kundi discuss siya. Ano Sir Gocotano, siya nga pagsaysay kay ina? Actually, sa last January 31 sa alas 11 sa agaw, no? Nagpagkato dito ang complainant na nagangalang Maria Cheryl Tuos na barangay taga Mandurriao, Iloilo City. Nagsalpa siya ng reklamo against ining isa ka gingalan nga Rutsel Delgado nga nagpakilala nga amo ang tagiya sang salakyan nga ginbaligya niya sa among biktima. So nabalaan niya nga ang ining nagpaprepare nga tagiya sang salakyan nga Hilux, hindi kini ang totoo nga pangalan nga Rutsel. So actually ang totoo nga pangalan nga Rutsel amo kini ang tagiya sa salakyan nga taga diri sa Bacolod City. So ngayon sa bulik amon kay katong nga naglikan nga January 18 no? Nakita
sila ining isa ka Christian Kulipano amo ang ginhimo nga middleman nga sa transaction na pwede ng certain complainant kang si Maria Chilo Toos kag in between the Rothschild Delgado nga ini si Rothschild Delgado hindi ginatutol nga pangalan later on na confirm natin nga during sa Trump operation nga ikasal naton sa Isin City kahapon ang pangalan niya ay si Maribig San Jose taga Pilasor Village sa Barangay Andumanan, Bacolod City. So ang natabo ni ini nga si Rothschild nga nagdala sa pangalan Rothschild nga si amo si Maribig sa San Jose sa totoo nga pangalan in-approach ini si ang biktima nga si Mario Cirilo to sa Barangay Mandurriao sa Mandurriao, Rio City para i-transact ang pagbaligya sa nga among Hilux nga iyang girintahan nga ini nga totoo nga Rothschild nga taga sa Bacolod City sa amount nga 220,000 pesos including na sina sa 15,000 pesos sa finder's fee payment to kay may haraman nga 15,000 commission para sa finder's fee o tinatawag na to commission sa agents. So at that moment on January 18 matapos sila sa mag-agree sa mga transaction ini nga biktima nga si Maria Cyril Toos nag-partial payment ng amount of 50,000. So hindi siguro kontento siguro ang mga suspetsado nga si Maribig San Jose nga nagdalas pa nga ng Rothschild Delgado pinayo niya ang biktima nga kung pwede i-full paid mo na lang para kay as per alleged sa kanyang diskarte dahil nagiwalay na raw sila sa kanyang asawa na Siman tapos gusto na siyang magpalayo dito sa Bacolod na hindi na makita sa banahon niya. So par nga way pa bakante nga additional nga kwarta nga mga biktima nagayo siya nga tomorrow sa following day magatag siya additional nga 25,000 pesos. So nagigad nakatag sa 50,000 pagdungaga naman pag the following day another 25,000 doon sila nakaputan sa isa ka coffee break sa Diversion Road along Mandurriao, Iloilo City pa, no? So during sa transaction a total amount of 75,000 ang nahatag na sa mga biktima kay naglalang Rothschild. So si Rothschild at saka si Cyril nagpugla sila sa usa ka Acknowledged Interstate nga impirmahan man ni sa among suspect na si Maribig San Jose pero ang sa Acknowledged Interstate pindalan niya ang pangalan ni Rothschild Delgado. So may ara kita resibo nga as evidence nga sa executive jury sa inquest kanina. So ang istorya nila nga amat-amaton na lang pagbayad sa biktima nga si Cyril Toos ang mga additional balance. So nag-agree sila naman liwat ang ilang ginistoryahan nga nag-agree sila na ipadala na lang through Palawan at lawyer. So after that napadala na naman ang biktima sa additional amount through Palawan and lawyer. May ara nagpadala siya 10,000, may 5,000, may 25,000 at last yung 40,000 yung last via Palawan. So nakita ko sa competition nga total of 170,000 ang among gingan nahatag na niya. Okay. Aksaka mo na ang kabayang gilaban sa statement ni Sir Gopatano nga Gopalmar nga nakabayad gid man 170,000 pesos inisituos sa kaysa ni Action Rec. Ang mato nga nagpangita gid sa bulig kay gusto makuha galit ito na file na case nadakpan na gid man ini siya and nga Gopatano basta may arap kay iban nga mga nabiktima sa ni persona kay kadamo sa ngalan nga ginagamit ya Action Rec. Tiyan ang kwarta to siyang nabakal to si Milo mo ito yung balda. Baldag ito kito hindi na naguro mabalikan depende sa korte. Why man sabihin na bawi nga kwarta siya? Why gid ni piso kasi ko wala gid. Thank you gito eh. Thank you gito 170,000 to. Sus.
Bale, sir, kung paano, di na po dutod sa mga pandemic, 170,000. Ay. Ito, bisan sa babae, sa mga kita sa lakwaon na kwarta. Oo may Ambot? bayaran niya na, tapos masiguro ba yan? Presuhan ko na naman. Thank you, 170,000 ito. Dako, gidi, tiyo mo nang lain to, kay... Okay lang to yung anging kuhan sarakyan to, kaya tinauli ang sarakyan sa iya. Oo. Kaso, pero di pa sa kuro, gidansa pa sa... Ang bahay to? Atong tagyagi sa sarakyan. Gidansa pa to sa ikit, tinakadaan na kuhaan na to mo, kay nagbayad. Ate, very good. Ito yung gidansa to sa iya, kanabawi pang sarakyan niya. Oo. Atong isa yung nagbakal to, ikaduwat, mong ito hindi itong bawi kwarta ya. Away, gito san sa mabawi ang sarek. Gito. Kaya ti, makitain nila, manakot pa galing mong kulang, pag ko ng 170 itong inatagabay. Ay, kapalutugan nga, 50 mil. Sus. Ati, amo na ang natabo sinadra, no? So, hopefully, mangin election man sa iban. Kag halong gid, no? Hindi ba silingon nga delikadong rent a car. Ara ginaya, okay ginaya, kaya ti may nagarenta gid. Pero dapat mang halong lang sa imo ginaparentahan, no? Kung sino ang nagarenta sa salakyan ng sarili, dapat kilala mo gid. Dapat may man ang record ya. Correct, No? correct. Kiti Background check. balantayan, salakyan na mong. Gani, background Mahal na check. kung may mas dako gid man kalibulig kung may dulo GPS ka. Oo, galagay ba mahal nga naman patakod ka? Mahal ang galing. Galing Oo. kiti ko negosyo mo gid renta car. Kinang lanon mo gid. Kinanglan mo gid mag-invest, Yes, no? yes. Oh, may gabi lang kay Ma'am, kay Miss Barbara Mijares. Gano sa? Nagarenta cars lang. Ay, oo, gali kay madam. Nadumduman ko na lang siya. Kaya di ko Rent a mati car. sa karong gabi. Aha. My God. Kaya happy birthday gali kay Mother of Bless. Oh, kay Miles. Oo, Happy do birthday. ito kasi nakita. Happy birthday kay Happy birthday. Miles Robles. Yes, Aksonerek, no? Ah. Karon na gabi Aksonerek, sa tutanan niyo magka-aksyon ka mabilin sa gyapon, nagatulot talitay sa paliwat sa aksyonan. Aton sa gyapon yung panundon sa magka-aksyon prepara sa madagsyon sa kagalingon. Andaman sa mga gabi na uli pa lang, hindi mabasa sa ulan, importante ang dila na tago sa gihapon para hindi mabasa sa ulan, kag hindi magmasakit mga ka-aksyon. Siling ni Basta nagitali- Jan? Ha? Sila ni Sermon Lopez niya ba ang mabugnaw nga panahon kasunod kay sa mabugnaw nga tingog na aksyon dyan Aga, sulungan sa mugnaw, pag nautok mo sa'yo magpamahao sa Jinjin. Pero si Sermon Lopez na pa Sermon Lopez, good evening. How are you to find out? Sermon, good evening. See you soonest. At Gani. CNG, that's the mom. Gani ito man sa sugid-sugid mo na sa. Gani. Ano kaya yung tiyempo? Bla, dala din lang yung mga matawag mo sa lakyan. Bla, pa lakyan kami na baka to Jinjin. Bla. Oo man. Kalapit lang yun isang Arapaxo Radyo. Pila kami na utos nga biyahe. Arapaxo Radyo, Jinjin. Galing labot pulo kami na utos. Laban. Kadalapit na, hello, goodbye, let's go. Let's go rin sir. Just call me or just text me. We're just one chat away. Ara na kami da sa may Aksyon Radyo Bacolod. Sa ito talaga makasumbantay rin tali itong naksududuman mo itong lalaki ito nga nagabihan kami sa may poro kakagay kay Barangay Dos nga nagpalagyo ito da sa baybas ang RDU Aksyonerek. Oo. Ano dakpa na kayo na? Natakpa na. Pero lain na nakadako, pideya naman. No? Iya naman. Ang detalye sa nga bypass operation, ang background sa ng subject, kagano ng ila, din tanan nga history, para sa nadakpan, kay tinuig na nagiling ang ginalagasang aton nga mga otoridad. Detalye sa naksir kumantayan sa tusigapon nga pagbalik report, sa tanan nga magkasuntandaan na isa sa mga rason sa pagtuga sa balatian sa aton lawas sa mga paguyang ko ng pagnubo sang aton immune function, ang mahigko nga colon, kagang hindi regular nga pagpagwa sang higko sa aton lawas ang may dako nga papel sa pagbaba sang aton immune function, ang dapat timon simple gilamang mga kaakson na mabasugod kag pasanyugon ang inyong immune function pag isa
sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa patrol sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat ginaksyon na John Diaz mo sa nga report mo na lesson learned sa aton nga mga kauturan, sa aton mga aksyon nga nagaparenta bala sa salakyan nila. Kailangan kung magparenta ka mo isure bulgid ang marenta sa salakyan nyo kaya basi isa ina sa mga sindikato blang mahilig magrenta sa salakyan mo ya lorenta na saya igo mura ang imo salakyan niya dalo niya sa layo nga lugar kag ibaligya. Kamo nang delikado gid baldabid kagida mana kinabawi sa tagyang salakyan niya kabayran pa sa gani isang ginrent sa iya. Worse kaya itong nagbakal sa salakyan sigurado kung hindi kito ibabalik ang kwarta nga 170,000 to hindi na mabalik to sa nadakpa sa IDG wala na siya balik batay ko dama pa ako masurface kung nga mamamo nga mudo siya 40 sa pilakadlaw manabutan sinimana ayaran niya man ang ginrenta si mo kaliwa ba kagaling kabaloyang ang extend niya sang pag hulami sa salakyan kasi sige ba niya bayad si mo way kabalo galing naman yung Uber niya na kagi na diskartihan niya na nga mabaligya ya sa pagli sa bintahan kung nga gusto ka bala retakar sila na mga salakyan mo may GPS gid nan may GPS yan ang tawon ta kay matay ko may mga masurface pagit iban mo mga biktima ni sa babae ni kito ka kung sa mga aswang masupog ni kabunan ay puwerte no sige balikan na construction dyan diya sa kompleto nga detalye sa iya salidugan pagit mga aksyon balita yung bypass operation sang Philippine Drug Enforcement Agency. Ang gabi nila kay Mr. and Mrs. Mark Efren and family. Nagpamatigi sa aton si Kuya Mark Efren and family, no? But si Kuya Mark Efren, kung nag-negosyo man rent a car, kuya, ito nag-negosyo, kakitanglan, kilati sa gid sang maayo ang arkilas ng salakyan mo, no? Ang gabi nila kay Homa Lumena, kay Gerans Barela, kay Toto Ayano Jervin Infanti Bonda. Monitor guys Toto Ayano. May lang nga pagpaurok-urok kay Jerry Azero da may gabigay ka kay Alex Montesa. Kay Toto Cyver, kay Manang Zyriel, kay Manang Yunes, kay Jane. Para sila sa balay nila daw paurok-urok kay Toto Gister Hosal. Ay, puwerte. Si Mon Lopez ka paurok-urok ito. Si Ninyo, si Christopher Redfield, ang ordinaryo nga mamumugon sa Pilipinas. Iyan ko Toto Christopher Redfield Toto Ninyo, bla. Paurok-urok ito. Tamins da may gabi kay Kapitan Yolanda Bibing Noble ng Barangay Panokoy. Gamonitor gid sila. No, salamat gid. Kay Sir Edwin Pineda dira sa New Jersey may gabi gid. Kay Toto Eduardo de la Paz. Paurok-urok gid sa action night patrol. Kay ihado ko SPO1 ni sa ko SPO2. Rex Sumugat. Kagkay ihada touch nagapaurok-urok yun, no? Ato kamo to gali kay inagli yado sa kwan sa Barangay Panokoy nagkwan patigayon sang Project Care Coronavirus Awareness, Response and Empowerment. Amo ning kwan mo specialty ni ihado SPO2 na siguro SPO1 Rex Sumugat. Saglit ka na kainat to sa Barangay Panokoy. Kaya to, salamat gid. Kay Ronnie Inyonda sang Angel Taxi dito ang mga Shakey's Angel ako sa SM.
Manong pauli na sa La Carlota. Gasakay da siya kuno ako ano. Mga taraktara. Sige. Ang report ni Aksyon John Diaz, ginadulong sa inyo sa Kalwan sang Santon. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran gina. Nagika sa ato sila nga mga correspondent. Nagabi nila kay Toto Alexis Wing Torre. Sa Paranaque kag pamilya sa Baladolid sa mga Torre family dira may gabigid. Aling kay Alexis Wing Torre ang panamyaw. Bisay Mrs. Ramon kag Lilia Taton, kay Manino Remo kay Barinay Clarita Tampipi, Toto Clark na sa Gardenville Subdivision, Barangay Tagobga, Monitor man sila. Toto Noel Amar, may gabigid, Olivia Hulagting, sa kay Rosalie Antorin Navales Rojo, sa kay Jess Villarosa Varela, tamya ko lang bana ko nga guwapo. Bye, birthday. Sa kay Jonel Haronilia, may gabigid kay Jess Villarosa Varela, may gabi, kay Bilin Salaw, Analin Abanto Bilanggoy, ara siya kapaurok-urok. Sige, ari ang report una ni Aksyon Roger Gutib. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Dari sa Aksyon Roger Gutib, line number 2 sa report. Jer, may gabi, sabihin. Yes, actually, may kami sa tumang action sa atol man sinibag nga balita sa Derek na tipon mal dire sa may norte kami sa probinsya sa Negros Occidental. Medyo matulutaway kag wala sa nagatupa subong ulan action direct dire sa atol sining area. Ang panahon daw medyo mas kuan kita. Okay nga pa na mabulubog daw lang siya. Pero kayo na daw nagana naman daw sa paang ulan. Dahil tulot na rin, gamay Ay, ikaw na nakabasa-basa man sa karsada. Okay. Pero wala siya magdako. Nga sila nga daw magdamol aksyonerik ka.
At least medyo nagtaw na ton nga daw ang panahon subong nagaog yun gid sa mga pagbulo paminsar tasang aton nga dapat nga paminsaron. Amo to nanong maayong ginapinsar tubo sa pila naton sa mga kauturan na mumalang aton ginapinsar man. Tiga niyo. Para sa mga mabinsaron mo. Para sa mga mabinsaron. So, ano nga naman nga si ang paminsar namin ginaya? Oo. Kung wala kayo may puro paminsar, atin ko mo na dati Bastante. isang kwan Bastante. isang plano Pero kung niya, subong niya kailangan may plano gid. Yes. Tagod nga ang imo siniya nga pagpangabuhi may puntarya. Muna siya may kondo may arab lang road map black sa Amerika. Okay. Yang ginalan may ara ka nga goal. Correct. Nalambuton. Kaya kung wala ka ang tao nga wala sang goal, siling pa sang Cebuano kuwang goal. Kung ay goal, basketball core. Pwede. So wala goal, basketball court na bilin. Pero hindi niya po na maka-enjoy kaya wala sang goal. Yes. So, kinalagay nga may era nga goal actionary kitag sa katawo. Sa mga balita nga sa si Madalong Mad sa Sinema Leon, pila lamang ka mga ginagbay nga mga report pero dilagko man ang kabi sa mga balita ta. Gamay report ako kabi. Ano importante na? Gamay ang report pero nako ang kabi. Anyway, si Toto Glenn Adierga pa ba isa to na? Enjoy siya. Sige, thank you. Hindi, gamay lang ni report pero ang tupa nga bangros ni nga pinakat lagko man bisan ginagmay lang to ng report action Erika. Isa ka persona ang salin naging responderan sa barangay Tanod sa area sa barangay Daga Banggodman next Eric ang sunod sa report nagpanghaboy sang botilya. Pwerte. Panghaboy sang botilya. Ang mga barangay Tanod sa barangay Daga alas 9 pasalo na sa gabi lamang proceed sa isa ka lugar diri sa may purok sa bahin sang Purok Malipayon sa Barangay Daga. Tungod ba ang tawag atensyon sa mga puluyo may nagluntag nga komosyon. Bangod sini ang mga katapo sa Barangay Tanod de Mosale Rafi Malayong, sila ni Ayan Civilio ka Gilbert Nolan namuman sa kay Biboy Zamora ang upunman ang complainant kay kilala kay Auntie Meliesa 32 anyos sigidad nagpadulong sa lugar diri sa bahin sang barangay o Purok Malipayon Barangay Daga. Dito sa magkamot na barangay Tanod may ara nga nagluntad nga komosyon gani ilay ni agin aristar ini si Jonas Misa Jonas Misa Quadron 46 anyos sigidad ini ang residente man sa among lugar suro sa report nga ini siya ang kagang complainant talaga inaway suro pa sa payag o sa report nga ini ang complainant may ara nga lastro sa iyas ng lawas matapos siya ginaboy sang botilya o kung sang baso sa iyas ng nawong
ini si Andy Meliasa. Nag-sustain din yung kanakaan ko nini sa pilas sa iya sini mismo nga nawong kagini siya ang salinag para bulong madre sa bansang Cali City Emergency Clinic. Sa bangod sini ay ginadakop nga si Jonas Misa ang karon gin-detain sa bansang Cali City PNP. Huwag natin makuha lang update kayo na kailangan natin silip maayo sa ila sining Blatterin Kumbala. Ini ang nagkagwa na kagkumbalagin o kumbalagin failan sang kaso aksyon ni Reka. So far, di tinado ini siya sa bahinsang Cali City PNP Action Erika. Samtang isa man ka persona ang arestar man sa makatapo sa kapulisan. Laligid lang kay ini siya galian giresponderan man sa mga kapulisan. Sa report, ang kapulisan punta na Police Senior Master Sergeant Tomito Bacayo Jr. kag Police Staff Sergeant Gio Marie Aloca kag subugman si Police Staff Sergeant Leo Tenerife ang nagpadulong man sa isa ka lugar dire sa Yapon sa may bahin sa bahin ini sa Yapon sa barangay Daga-Sunere for this time sa may barangay Binangkaan naman. Kaga suro sa report gin dako kay isa ka persona ginkilala sa kay Renren de Vinagracia 24 anyos sa edad. Wala sang bala kag inisya ang residente sang barangay Tirampaan Ciudad sang Cadiz. So sa report nga inisya ang nagka-complain kontra sa kay Welijo Prudente. Dahil si Welijo Prudente amo ni sa Aksyonerik tugali ang nadulaan sang bisikleta bla nga mountain bike nga ang bili mga 11,000 ka pesos. So si Willie J. Prudente mo ni siya ang tagiya sa bisikleta nga nadula kag suno pa sa report ang nagkuha sinemo ni ginaristar nga si Renren Prudente o si Renren de Vinagracia. Sa diin Aksyonerik ginpasakaan na sang kaso nga pagpangawat sinisang mountain bike. So hindi siya ang na-inquest gin bangod sa iya sining kaso na ginatubang Aksyonerik may kantanan sa sining pagpangawat sang bisikleta. So far, medyo matulog na wala Aksyonerik. Wala ka, hindi ka palimot sa may sila sa kanispila ka may areas dari sa norte ka ba sa probinsya sang Negros Occidental. Kabay pa magintayo yun lang nga wala sang anuman nga mga untoward incident. Kahit amo na ginasigahoman natin mo tungkol sang para sa sunod sa sagay ngati kada gabi ang ila sining police visibility patrol hasta mag kagahon aragin Aksyonerik. So nako katama ning bagay nga naga maka-preempt sa posible matabo nga mga kakatabo nga kriminalidad. So wala na galing kasi ang mga nagasakay sa motorsiklo kay mga wala sa kompletong mga papilis at malas karanggid sa katong kapulisan na binigid sa may syudad sang Sagay Aksyonerik. So ginatamyaw talaga may pagkumati na kay Kap Madrid Diaz kay Mr. Jonathan Diaz kay Toto Joel Inay Basangko talaga pamati man dari sa aton nga pagdulo sa mga balita si Ma'am Mercy Flores kilito sa may Hong Kong. Sila niya, bawabatian ko gid ang imo panabiyal sa akon sa birthday ko. Sige, mama. Basta special nga adlaw dito na malimtan.
Kag nagatamiya mo kita kay Ma'am Judy Delmo, ganang pamati, gidiri sa aton, umuman diri sa Power Dream Cycle Park, so po kay Toto Joel Tributor, kay Migo Lando Bacruya, ang ilan sini nga mga manpower action Erika. Una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon, Roger Gutib nag-report sa Bacolod. Aksyon! Radyo! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat gid Action Roger Gutib ang report ni Action Roger sa Syudad San Cadiz. Pinadulong man sa kalawan sa DTX 500 capsule. Sa mga pag-exercise, hindi... Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Sa report ni Action Stephen Prisquito. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon, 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 Radyo, Aksyon, Radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Action Stephen, may gabi, please kawin. Yes, action Eric, isa naman ka suicide incident. Apang maswerte ining nasalbar ang ining among biktima nga sa diin naitabo ang among pag-suicide dira mismo sa may Hacienda San Jose, Barangay Guadalupe, San Carlos City, Negros Occidental. Natabo ini mga alas 10:40 sa nga kagabihon kag sa diin ang among nga biktima ginkilala ini nga ang among nga biktima ginkilala ini nga amo si Reyna Alba, babayi kag 25 anyos ini, wala may live-in partner kag sa diin ang among nga nahitabo nga insidente nga sa diin tungod ini sa gitawag nga stress o problema gani nga nag attempt ini nga mag-suicide. Gani suno pa sa iyang live-in partner nga sa diin ang mga live-in partner ginkilala naman nga si Marlon Pasinabu Pasilaban, ara ini sa nga pangidaron kag may live-in partner sa sini nga biktima nga sunod pa sa iya nga mga oras alas 10:40 sang pizza 1 at 30 sa sining tuig bulan sang Enero nga sa din iya na lamang nakitaan ang iyang live-in partner nga nagabitay na ini gamit ang isa ka PC sa sulod mismo sang ilang panimalay kag sa diin sa nasambit man nga lugar. Gani dali ini nga nangayo ini siya sang assistance kag gilayon nga kuha o gidala sa aton CDR Remo ang among biktima dala ini sa aton San Carlos City Hospital para mahatagan ni isang medical attention. Gani ka gilayon man nga sa ang among biktima na
nasa diin na nakuha ini siya action na Eric na salbar kagilayon nga ara na sa stable nga kondisyon. Gani ang among pag-imbestigar sa aton nga kapulisan sa sining nga suicide sa among babayi tungod ini sa depression o kon problema nga o kon ng misunderstanding sang iya nga live-in partner gani nga nag-commit ini nga maghikog. Sa karon na stable na kondisyon sining nga biktima action Eric kag so far wala man sa mga foul play nga nahitabo sa sining nga pag-suicide. Sunod pa sa pag-imbestiga sa aton nga San Carlos City PNP. Nag-report rin diri sa siyudad sa San Carlos, una sa balita, una sa aksyon. Ini si aksyon Stephen Presquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kay Aksyon Stephen Presquito. Magabi dira kay Baby Yoke, kay Toto Ayan Jane, alina kay Inderona Travarhida, sa kay Quandragli, sa kay Fernando Bongbong Narciso, good evening. Kag sa kay Lisa Joy Ilon Amoroso. Sa kay Ibuni Butcher sang Germany, may gabi din na. Sa kay Mr. and Mrs. Judith Calves Pamposa and family, always good nga nagapaurok-urok, no? Si Toto Jam Jam da. May gabi dira kay Toto Jam Jam, no? Report ni aksyon Stephen, ginadulong si Sakarawan sa MITC. Alkala nga vitamin C na mapatulan sa eksperto tunay, natural nga antihistamine properties. MITC makabulig para makontrol ng mga allergies, pinagi sa pagpunubo sa level sa histamine. MITC kag Santon Plus Herbal Capsule para sa maayong nga kombinasyon. Ang report ba ni aksyon na Stephen Presquito, ginadulong si Sakarawan sa Santon Plus Coffee Mix. Kita nga mga Pinoy mahilig magkape aga ug tuhapon sa gabi pa. Nagareklamo sa kaasin, sulok-sulok. Para sa mga coffee lovers, hindi ninyo ninapag-problemahin ari ng Santon Plus Coffee Mix. Ang kape nga himo sa soya, Santos Kabalonggay, may kafe ka na, may bulong ka pa. Ano pang ginahulat mo, mabakal na sa Santon Plus Coffee Mix sa pinakamalapit na tindahan sa inyong mga lugar. Sa ilawang report ni aksyon na Percival Villamor. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol Field Reports. Aksyon Percival Villamor sa report. First, good evening. Please come in. Mayong gabi aksyon Eric kaga sa aton man nga mga suki nga tagpalamati sa aksyon na Radio Bacolod sa Aksyon Night Patrol. Sa gihapon ang aton nga kapulisan diri sa siyudad sa Carlota wala untat sa paglibot sa mga kabarangayan. Labi na gid sining natapos nga tree planting sang aton nga mga kapulisan sa pamuno sang aton nga Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Guadalupe, ang aton nga acting Chief of Police diri sa siyudad sa La Carlota upod ang po nga personel nga si Police Major Renante Humukan, no? Chief sang PC EDU sa kagapod man diri ang aton nga mga non-government organization ang Bantay Bayan ginapamunuan ni Mr. Landone kaga upod man ang barangay official sang barangay Araal, no? Padayon sa pagpananom sa mga puno sang kawayan, no? Gudto nga ma-control ang flash flood nga manali kon magdalag ko kag tayuyon ang ulan sa mga bukid nga mga bahin sang siyudad sang Carlota. So ginakalipay sa gihapon sang aton nga mga barangay official kag sang aton nga barangay sang siyudad sang Carlota, ang aton nga mga city official pamuno ni Honorable Mayor Dr. Rex Halandoon kag sa mga opisyalis sang siyudad sang La Carlota. Kaina sang hapon aksyon na Eric, ang aton man nga pulis nagalibot man kag nagpang buro barangay ilabi na gid sini sang pandemya sang coronavirus awareness kag sa ila nga programa sang
awareness, response at empowerment sa o kung ginatawag nila ining care, no? Nag-conduct sang pandemic drive upod ang sikad na Negros Occidental Police Office together with sa aton nga personnel sa gihapon nga si Police Corporal Nestor Cordoba amo ang speaker sa among programa sa kaginapamunuan man ini ni Police Lieutenant Colonel Julio Vigo Dalupe sa gihapon. Nagapresentar ini sang mga barangay, mga barangay official, BHERDS, kag BIPAT, sang barangay Lagranga, barangay Hagimet, kag ang hilabi na gid ang barangay San Miguel, barangay Nagasi, kag ini sila conduct sang dialogue, kag naghatag sang dugang paghibalo, hilabi na gid sang coronavirus nga nagsulod nga bag-o naman nga virus nga nagluntad sa aton nga pungsod. So naghatag sa hygienic kit ang aton kapulisan, face mask kag handy alcohol nga spray, no? Amo ni ang ilang pang nagtag sa aton nga mga opisyalis sang nag-alatin sa among katipunan o kaina. So ang pag-edukar sa aton nga mga barangay official hilabi na gid sini sang coronavirus health protocol kag ang ilang pagsagihapon ang pag suksok sang face mask, no, gina duso sa gihapon sang aton diri nga kapulisan sa mga opisyalis sang barangay agud to nga malikawan ang pagdulot sang makahalalit nga pandemya nga ginatawag naton nga coronavirus nga nagsulod sa aton nga pungsod Pilipinas. So sigahom sang aton nga mga kapulisan nga ang tanan nila nga gintudlo kag seminar sa mga nasambit nga mga barangay masunod ini sport action Eric agud to nga malikawan ini ang pandemya agud to hindi maglapta sa diri sa siyudad sa La Carlota. So mo ini ang aton nga mga observation report gikan diri sa aton nga namtangan sa siyudad sang La Carlota. Action Percival de una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kay Aksyon Percival Binemor. May nabidira kay Giovanni Sope sa Canada, Montreal. Kay Butchoy. Gapa urok-urok pa si Butchoy. Salamat gid. Kay Kadi Laurilia dira may ngabi ka kay Allen Odi Francisco Camacho. Monitor gid sa aton sini nga palatuntunan. Salamat gid. Noted ng imong info toto Allen Odi Francisco Camacho. So siya gid na to eh. Balik nato ng report na action dyan. Katapos na sa ating importante nga mga pahibalo. This new sponsorship is brought to you by Vino Colafo, La Casa. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sang pedaya ti pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan ni wato naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.
Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsay ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita, kagaya niya na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang itang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati
sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Balik diri sa tumalagat balikata si Aksyon John Diaz sa isa nga final report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action! Night Patrol Field Reports! Aksyon John sa balik report, Chris Kamak. Dakop Action American Top 5 targets ng Philippine Drug Enforcement Agency Special Enforcement Team kung PDEASET sa bypass operation ng Gimpatigayon sa linga gabi sa Guasang Second Subdivision sa Barangay Tangob, Siyudad sa Bacolod. Ang subject ng bypass operation nga nadakpan ang ginkilala kay Romulo Hamantok, legal ang edad kay residente sa Puro Cagaykay, Barangay 2, Siyudad sa Bacolod. Sunod rin kay Agent Bamboo among team leaders ng PDEASET, ining si Hamantok ang isa ka high-value individual kang naging subject man sadto sa bypass operation ng Gimpatigayon sa Regional Drug Enforcement Unit 6 apang ini nagkapalagi auction erek. Pagpayag rin ni Bamboo nga ining si Hamantok ang masobra isa na katuig nga ginalagas-lagas sa mga kapulisan bagod nga hindi lamang ini siya isa ang involved sa illegal nga droga. According rin kay Bamboo, do halos ang iyang miyembro sa pamilya auction erek ang iba na imbolbado man. Na-recover din kay Hamantok ang taga-kabulto sa gilasuspetsyon sa bunga nagabugat sang 15 gramos kaginalbanta nagabalor mas sobra 100,000 pesos. May nakuha man nga kahita kung sa didikto na recover ang illegal nga droga kagang kwarta nga gingamit sa pagbakal sa illegal nga droga sa Gimpatigayon nga bypass operation. Si Hamantok ang pasakaan sang kaso nga paglapas sa lahi nga nagdubili sa pagbaligya sang illegal nga droga nagkaroon nga pa sa disposition kon pag ginakop sang PDEASET action erek pa sa nagkakaigo nga disposition. Sir, background sang subject sa bypass operation. Isa ka high value target nga dugay na gina-monitor. Kagamo man isa ang subject sang RDU tong nakapalagyo sang nagligad sa Puro Cagaykay, Barangay 2. Amo ni sa nakpan sa guardian. Bali dugay tanan isa gina-monitor nga even mga last 2 years na nga may ginakadtuan sa Kisadra nga area. So kisang may salakyan basa. So di may araman ta asset nga nakatigayon gapon nga mag transaction siya. So nagkasugtanay sila nga sa diriman lang matabuhay. So anong recovery sa iyo? Naka-recover kita sang more or less mga 15 grams, 3 ka bulto kagang aton nga bypass money. Sa kabatian si Agent Bamboo ang team leaders ng Bacolod asang nga PDEASET sa naging kasama bypass operation sining gabi. Balita gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa batang sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Night ka. Salamat dyan si Bosaling report man kapi dira kag may lang nga pag paurok-urok man kay Kwan kay kay Diloterio Acosta Gari sa Quezon City. Kay kumare ko dira Nilia Gutierrez. Ga paurok-urok man. No? Kay kumare ko Nilia Gutierrez and kids sawa ni anhing ko kumpare Luis Gutierrez. Kiss me goodbye, kiss me good night. Pagi sinimana ng Action Night Patrol Program. Kita magkatakop temporaryo. Kita na kita sa Miyerkules kati Buwas Martes. Si Loverboy nagkatikover sa ito sininga program. No? At sa lima patrol, unit reporters in action nga nagparagad karong gabi. Sa reaksyon na John Diaz, Stephen Presquito, Percival Villamor, Roger Gutib, Papang Nixon Tao, mga kapituto sa Patrol 2, News Center Mamang, Action and Defension. Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Henry Spulgar, backup kay Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Company with IT Expert Action J.M. Baikin, sa kay Leslie Gutierrez, may gabi mangli, no? Transmitter Control Tower sa Barangay Talong sa Tasabaco, Broadcast Engineer Eduardo Balico, back to back kay Security Guard Rene Cordova, sa Samon Station Manager Action na Magbanwa, Production Chief Juice Director Action Rex Cantong, ang yung angkor man alagad sa siling palatuntunan na Action Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa na kasiling Diyos, amigos, hasta la vista, ayaw magalipat antes magtulog, magpangamuyo.
Sa iyo pagpapamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog ka kwerpo sa Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. God bless the Philippines. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!